Inin DigiCast Negros 10. Ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top stories subong adlaw, Sitiam Bridges. 228 kapag tayog ang na-monitor sa kanlaon humalin las 12 ang kaagahon, klase suspendido sa duha ka LGU. Korte Suprema ginmanduan ng Solicitor General nga magkomento sa petition kontra NIR. Baes Bay positibo sa red tide. Matapos ni Go kag Kibuloy, anay Negros Oriental Congressman Teves naman ang masunod nga lagson sang DILG. Kag sa good vibes, mga ubas nagapamunga sa guasang balay sa higad sang karsada sa reclamation area. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, matapos si Anay Banban Mayor Alice Guo kag Pastor Apollo Kibuloy, si Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. naman ang masunod nga lagson sang DILG. Nagalaom si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. nga mapabalik na sa Pilipinas si Anay Congressman Arnulfo Teves Jr. Ining kasunod sang madilalagon nga operasyon batok sa gingkaka sa pwesto bilang mayor nga si Alice Guo kag leader sang Kingdom of Jesus Christ nga si Pastor Apollo Kibuloy. Suno kay Abalo si Teves ang ikatatlo sa listahan sang gobyerno nga makusudiya kag atubang sa layi. Matapos ang pilaman ka bulan nga pagpanago, humalin ang ini ang ginpangalanan nga mastermind sa pagpatay kay Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Dugang pa niya ginahimo sang pungsod ang tanan nga mga pamaagi para mabalik na sa Pilipinas ang Anay mamalidha nga naka-house arrest sa Timor-Leste. Nagpagawa naman sang statement ang Timor-Leste government suno sa DOJ nga mabalik na sa Pilipinas si Teves pagkatapos ang papal visit sa pungsod. Number 9, Bacolod City mag-host ang International Slow Food Movement nga event sa Malason nga tuig. Ginkumpirmar ini ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga sa Malason nga tuig sa Bacolod na hiwaton ang isa sa mga international events ng Slow Food Movement sa Southeast Asia. Ang okasyon kasubong sang Terra Madre Philippines kag ang Terra Madre Asia Pacific sa 2027 ang kabahin sa mga ginadugukan sa mga participants gikan sa nagkarain-laing nga nasyon. Ang LGU ang nagpain sang kapin 6 million pesos para maging pagpanghanda sa Slow Food Hub ang Bacolod sa Asia. Bangod sang dako man nga potensyal sang food tourism. Ang Slow Food Organization is a global movement nga naga-promote sa local food tradition paagi sa sustainable practices kabahin sa tikang agud man mapasiguro ang maayo, malimpyo kag fair food kabaylo sa mga pagkaon nga masami mabakal sa mga fast food chain. And we would like to expand that, not just good tasting food, but sustainable. So far, nag 6 million na we spent 6 million already for the preparation. Okay. Ang succeeding naman ng mga budget, we are coordinating with the Department of Tourism para makabulig sila kung mag-support. Sa number 8, kapin sa 6.8 million pesos nga shabu nakuha sa motorista nga naaksidente sa Banwa sang Murcia ang stock na para sa Mascara Festival. Ang supply na kuntani para sa Bacolod City sa Mascara Festival 2024 sa bulan sang Oktubre ang nakuha nga shabu sa isa ka lalaki nga imbolbado sa nagluntad nga aksidente sa Banwa sang Murcia. Sunog kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang pamuno sa Bacolod City Drug Enforcement Unit, yara sa idalom sang monitoring sang otoridad ang abo nga illegal nga droga sa syudad bangod sa impormasyon nga nahatag sang isa ka nadakpan nga nagaduso sang illegal nga droga. Wala pa matumod sa mga kapulisan kung diin nga lugar kung taning iga-deliver ang bulto sa ginapatian shabu apang posible nga mangin kabahin na kung taning ini sang stock para sa palabuton nga kahiwatan.
ang nadakpan ang ginkilala nga si Carl Jan Arroyo, 29 anyos, kag residente sang Purok Bayanihan sa Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Nakuha sa iya ang kapin 6.8 million pesos nga balor sa ginapatian Cebu sa Banwa sang Murcia sang Sabado sang aga. Sa number 7, anom ka mga magakandidato sa pagkakonsihal nga pilian sa convention sang Asenso Bacolod sa Setyembre 15 ang ginpakilala na. Sa radio program ni Mayor Albi Benitez nga isugid kay Mayor, isa-isa nga ginpakilala ang 5 sa anom ka mga pililian sang Asenso Bacolod sa natalana nga convention sa Setyembre 15. Nalakip sila sanday Vista Alegre Punong Barangay Jose Maria Leandro Lindy De Leon, June Marby Rola sa Barangay 26, Elmer Villanueva sa Barangay 40, Teodoro Yulo sa Barangay 34, ang negosyante nga si Rico Villafuerte, kag anay Councilor Homer Bais. Duwa lang sa anom ang pilion nga idugang sa lineup upod sa napulo ka mga incumbent councilors ang anom ka mga magakandidato para sa pagkakonsihal sa idalom sang Asenso Bacolod. Hindi na magpadalagan kung hindi man mapilian sa convention, kag inina ang ginkasugtan. Kag nagpatiman si Orola nga isa sa mga nagpirma sang covenant nga respetuhon sang tagsa ka mga applicant ang mga resulta sang convention sa Domingo. Sa number 6, isa kami sa kag programa ang ginsakdag sang Kapitolyo Provincial kaina para sa nagtaliwan nga si anay Governor sang Negros Occidental nga si Daniel Bitay Lacson Jr. Gindala ang abo ni Governor Bitay sa Kapitolyo Provincial. Isa kamisa ang naging patigayon sa Social Hall na itabukan sa mga lokal na opisyales ng probinsya sa pagpamuno ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pod ang katapo sang sanggunian panalawigan, mga anay katrabaho sang anay gobernador kag suod nga mga abyan. Ginhatagan sang pagkilala si Governor Bitay isa ka resolution ang ginpasar sang CAPGEM sa pagkilala sang kontribusyon ni Governor Bitay nga founding member kag ginakabig nga amay sang kooperatiba. Ining ginbaton sa asawa nga si Tima. Gin-turnover man sang SP ang resolution nga nag-extend sang condolences sa pamilya Lacson. Sa programa, ginhatagan sang tribute si Governor Bitay na nagserbe gobernador sa probinsya matapos gin-appoint ni anay Presidente Corazon Aquino kag pagkaligad man sang EDSA kag nagtutuman bilang elected governor sang isa ka termino. Gindumdum ni anay Governor Rafael Lito Coscuela nga successor ni Bitay ang ilang pag-updanay kung paano magtrabaho ang abyan kag ginakabig mentor para balabot man ang mga tinupuyo sa probinsya. Ginsilipan ni anay Senador Sergio Menia nga sa hindi niya malipatan kay Governor Bitay among iya nga concern para sa mga pigado. Sa number 5, SM ang natalana nga maga-turnover sa natukod nga temporaryo nga Manukan Country sa Setyembre 25. Halos natapos na sang SM ang construction sang temporary facility pati ng exhaust system nga gamiton sa mga tanan sang Manukan Country. Gani sa Setyembre 25, natalana ang pag-turnover sang pasilidad sa Bacolod LGU. Ginalauman ni City Legal Officer Romeo Carlos Singh Jr. nga kung ma-turnover na ang pasilidad, makaamat-amat na transfer ang mga tenants. Ginpasalig ni Mayor Albi Benitez nga sarang maka-operate ang mga tenants sa temporaryo nga facility kag sa daan nga Manukan kag pati na sa daan nila nga pwesto. Wala man sa nga may nakita nga problema ang alkalde kung mag-ayo ang mga tenants nga magbaligya sa daan nga Manukan hasta sa Disyembre. Bangod magasunod lamang ang syudad sa timetable sang SM Prime Holdings Incorporated o kon SMPHI. Ang SMPHI among nag-lease sang 3-hectare property sa syudad sa reclamation area nga ilaluyag i-develop. Kabahin diri ang pagpatindog sang bag-o nga Manukan Country. Dapat ako nung naka-process na sila for transfer, pili na sila to cooperate. Kung nakitali normal ng vendors, mga tama na to sila putang saliges nila to sa kay open naman ang facility sa SM. So sa tanan nga mga vendors,
Sa tanan nga mga vendors na subong nag-occupy din man sila tanan. Ang wala lang namon na ang nasungtan mapa-occupy, ang wala di nag-settle sa city. Kaya nga natutulog na nakuutang, tatlo lang yan ang promissory note sa city. Pila may pito yan na wala ganyan nagbayad na lang. Sa number 4, ang Korte Suprema nagbando na sa Solicitor General nga mag-comment sa petition nga nag-challenge ang Negros Island Region Act. Isa sa mga ginatalakay sang Supreme Court and Bank sa special session sang sininga Setyembre 9 among petisyon nga ginfile sang anom ka mga pumuluyo gikan sa Negros Oriental kag Siquijor kung sa diin sila ang naghinyo sang declaratory relief and prohibition with application for temporary restraining order and the writ of preliminary injunction sa pagdeklara bilang unconstitutional ang Republic Act No. 12000. Ining layi nga nagatuga sang Negros Island Region nga nagalakip sa probinsya sa Negros Occidental upod ang Bacolod City, Negros Oriental kag Siquijor. Gin-require sang korte ang respondents pagi sa Solicitor General nga mag-file sang ilang comment sa mga petisyon and prayer for TRO sa sulod sa napulo ka adlaw. Humalin sang pagbaton sa notice, ining hindi na pwede nga mag-extend pa suno sa korte. Damlag pa nanindugan na ang mga mamalida nga ginsulod nila ang nagakigo nga proseso sa pagpasar sang NIR. Kabahay naman nini sang kinamatarong sa mga petitioners suno sa ila kag yara na sa korte ang pagdesisyon. Sa number 3, coastal area sa Negros Oriental ang ginamonitor sang BFAR matapos magpositibo sa red tide ang Bais Bay. Mas maging pabaskol pa rin sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR gilang monitoring sa coastal area sang Negros Oriental ilabi na ang mga bay sa posible pagtuhaw sang red tide. Ang BFAR ang nakapagawa na sang red tide warning sang weekend nga nag-aabiso sa publiko nga hindi magkaon sang shellfish halin sa Bais Bay kasunod sang natkiban nga high level sang paralytic shellfish poison sa samples nga nakuha sang nagigad nga bulan. Suno kay Florencia Mepania, ang BFAR Negros Oriental Chief, may team gikan sa regional office ang nagkuha man sang samples sang shellfish halin sa Tambubo Bay kag Siet Bay sa Banwa sang Shaton. Subong adlaw isa ka team ang nagkadto na sa Bais City para magkuha sang duga nga shellfish samples sa Bais Bay. Ang samples ang ipaidalom sa laboratory testing para mahibaluan kung may presensya kag kung ano kalala ang toxins nga delikado sa tao. 2015 sang ulihing ang nagtuhaw sang red tide sa Bais Bay kag 2017 naman sa Tambubo Bay. Sa number 2, Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nagpahanumdum sa tanan nga dapat magpabilin nga mabinantayon karon nga gin-report ang pagsaka sang volcanic tectonic earthquakes sa Bulkan Canlaon. Sang 11 a.m. report sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may 288 na ka mga volcanic tectonic humalin sang alas 12 sang tungang gabi. Patag sang gobernador ang increase sa seismic activity sang bulkan humalin pa sa nagligad nga bulan ang rason kun nga nagapabilin sa alert level ang duha ka bulkan. Nagapakita ang bulkan sang signs sang posible nga paglupok sadto pa. Damlag pagin pasiguro na sa mga natungdan ng mga local government units nga wala sang may nagatiner sa 4-kilometer permanent danger zone. May mga markings na gani suno pa kay Lacson sa pagpasiguro nga mapatod kag malikawan sa nga pumuluyo ang amo nga danger zone. Mabudlay ang forced evacuation pero ginpasalig man ni Lacson nga ang gobyerno probinsyal ang handa nga maghatag sung suporta kung kinahanglan ipatuman ang forced evacuation. We will just have to continue to be vigilant, especially the 4-kilometer permanent danger zone. permanent Danger zone. danger zone. Yes, no, that. But I think by now we don't have any resident within that 4-kilometer danger zone.
I hope it improves because it's very difficult. It's becoming more difficult for the local, especially the local government units, no, in case that there will be forced evacuation again. But rest assured that the provincial government will be there, no, to support just in case there's a need for evacuation. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region, subong nga adlaw. May 288 na kapagtayog ang na-monitor sa kanlaon humanin las 12 sang kaagahon. Klase ang suspendido sa duwa ka mga local government unit. Angot diri aton maging kaupod live si Romeo Subaldo. Romeo, kasunod sa na-record nga 288 tanan ka mga pagtayog sa sulod sa bulkan kanlaon nga na monitor sa FIVOX, no. According sa LGU, mas gid pa kamayo nila nga i-suspend temporaryo anay ang klase para sa safety man sa tanan-tanan. Samtang ang LGU naman sa Canlaon City, temporaryo man nga nagsuspend sa klase sa tanan nga mga eskwelahan naman nga yara sa sulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa Canlaon City. Mayara man sa mandatory evacuation nga gipatuman sa sulod man sa mga ining lugar nga mga mayara sang sa suukon yara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone sini nga hapon nagpatigayon sang pagsinapol no ang LGU ko upod ang pila ka mga departments para liwat kay i-activate no ang Canlaon sang bulan sang Hunyo. Nagapabiling sila sa gihapon as of now sa evacuation center kag ini sila ang ginhambalan nga hindi na magbalik sa ilang mga pulian bangod na naman subong sa liwat kag ginapakita ang aktibidad sang bulkan Canlaon. Lukon today suspended ang klase buwas according sa DRMO head kasi Ian Diasis padayon sa gihapon nga suspendido ang klase sa tanan nga levels diri sa may Banwa sang La Castellana. Yari ang porsyon sang pahayag ni Ian Diasis ang pamuno sang DRRMO sang Banwa sang La Castellana. Gagin na discuss anong gikasugtan ko Brown matapos ang sunod-sunod nga earthquake. So ang among gikasultan kagina i-activate naman ang management team sa La Castellana para ma-continue na monitor and update especially sa mga pumuli within the 4-kilometer kag mga nearby barangay sa mga. May mandatory evacuation. So yes, mayara kita nga mandatory nga within sa 4-kilometer and then ang mga residents nga sila ni arap sila gyapon sa may evacuation center sa Masulog na more than 2 months nanda sila. Agyapon ka pabilin. Sila man agyapon. Oo. Romeo, kag kamusta ba lang imo nga kaimtangan dra subong sa Banwa sang La Castellana? Ang sitwasyon ni subong business as usual kung makita mo sa likod ko ari ta subong nagatindog sa may Guasang Plaza. No, ara kay gihapon para ng biyahe sa mga tricycle, may mga masako ang pagpauli sa mga pumuluyo diri sa gihapon business as usual ang sitwasyon no. Tungod nga initanan warning pa man ang ginahatag sang LGU kag ang mas nabatsagan kuno ya ang mga pagtayog dito sa mga nabukid nga bahin sang barangay sa may barangay Masulog dito may kin-report man nga nabatsagan ang pagtayog diri sa Canlaon humalin pa sang kagabi. As to the ginahambal nga may mga iban nga LGU like for example sa La Carlota kag Bago City nga panimahuan ang sulfur kun asupre diri naman niya sa Banwa sang La Castellana negative as of now. Nico. Yes, Romeo, wala bala sang deployment sa mga rescuers or katapo no sa DRMO dira sa mga Banwa? Wala pagid sang deployment but in-activate na no ang ining mga committees bala mga departments sang LGU nga in charge sa mga evacuation ini sila gin-activate ang liwat nga handa sila prepared sila anytime kung in kaso nga kinahanglan nga mag-evacuate sa mga pumuluyo kung may matabo gid man nga paglupok sa bulkan Canlaon pati ang mga food packs or foods nga kinahanglanon ginapapreparar na kakaron kag nag-request sila sa regional office ng DSSD nga magpadala sa dugang pagid nga mga relief foods in kaso nga kinahanglanon na sang Banwa. Nick
Mag-ulo-uligmat kamo dira Romeo kag madamo gid nga salamat. Kag sa good vibes, mga bunga sang ubas ang makita iya nga nagailidas sa kilid sang dalan sa may reclamation area. Yari ang report. Kung maglabay ka sa bagong dalan sakop sa Barangay 35 sa Bacolod, pinsaron mo una nga mga dekorasyon lang ang mga ubas nga makita nga nagailida sa kilid sang balay sang pamilya Inventor. Gani ang pamatsyag sang Iloy nga si Rebecca Inventor, daw ara lang siya sa paraiso. Kay sa iya pagbugtaw, makapamuksi lang siya sang matamis nga ubas sa ilaog saran. Ko gani bangon, abo ko isa pa abo bangon grapes pakita sila sang imo mga bunga. Bangon. Istorya pa ni Inventor, malawig na siya nga nagahandom nga magtanom sang ubas, bangod isa ini sa iya paborito nga prutas. Gani nagbakal siya sang hunol sa tag 200 pesos, gamit pa ang kwarta nga iya ginhulam sa iya abyan. Wala ko kwarta. Ang upod ko nga ako mag-sister, nang may kwarta ya. Ginhulban mo pa? Siling ko, sis, may kwarta ka da, paulam ako kay nang baydan ko lang na sa buwas. Ko, tibaklo naman ang isa. Nga hindi, sinihadra lang kumakwa sa imurasa. Makaliga ng isa katuig, wala siya magdumdum nga magbunga ang iya gintanom. Hindi man magnubo sa 6 ka kilo ang sarang niya nga madugo sa puno sang ubas sa kilid sang iya balay. Sino ba lang magdumdum nga sa sini nga parte sang Bacolod makapatubo sang ubas? Kung kisa ko lang na isa, ay, amo ni guro ang ginsaan ni Jehovah nga paraiso. May mga puno pa sang ubas nga napatubo sa Inventor sa ila ginestaran nga duta sa banwa sang ilog. Sa kadamo sa mga bunga sang ilang nga ubas, masami wala na ini nagakaluto. Kay masako man ang pagpamuksi sa mga nagalinabay pati na sang ila mga kaingod balay. Nalipay kuya katama ya. Daw ano ba lang malipay kala damo ginadi maglabay nga gatinanga gid sa sang bunga. May ara nga ginasundlong pa ko diri nga sang akon man nga iyado gasilinga. Bumaninay kay dalan tana sang kwan sang salakyan. Tingkadlaw man lang ko na. Ang handom ni Inventor nga magtanom sang madamo pa nga puno sang ubas. Agud mayara siya sang kaugalingon nga vineyard nga sarang makahatag sang dugang nga palangubuyan sa iya pamilya. Antes kita magtakop no sa liwat nagapasalamat kita sa mga nagtutok sa aton kay RH Tata, kay Rems Piñado, subuman kay Ray Tenosan kag kay Ryan Iliano. Kag amuyad to ang mga top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.